Nagkalain-lain nga serbisyo gintanyag sa kababayenhan kag LGBTQ+ sang Iloilo City Hall sa pagsaulog sang Women's Month. Sa pagsaulog sang bulan sa mga kababayenhan, nagkalain-lain nga mga serbisyo ang gintanyag sa mga empleyado sang Iloilo City Hall. Mayara sang libre nga masahe, gunting, manicure, pedicure, makeup demo kag pila ka mga serbisyo medikal. Agon malikawan ang pagdinaguso, ginhatagan sang schedule ang pagkari sa mga opisina o kung departamento. Isa si Elsa Deliota sa mga empleyado nga nagapasalamat kid bangod siya ang libre nga nakapagunting. Thank you ko sa Iloilo City Government. Sa ilang nga program, at least naka-avail man kami. Si Miriam Infante naman, isa sa mga masahista, ang nalipay sa ginhatag sa iyang kahigayunan agod makaserbisyo. Dako gid nga pribilehiyo nga ginhatag sa akon kay siyempre another ko pag nga maka-gather ko di sa client, then ma-share ko man ang akon ni ang talent service diri sa Women's Day celebration. Suno kay Miss Mati Trenyas, iniisa ka pamaagi agud hatagan sa makadali nga lingaw kag pahuway ang mga empleyado. Gusto namon i-pamper mga empleyado naton sa City Hall, like tagaan naton sila sinibalaan ko amo ni gina-look forward. Inabla kon stress ka balari ng damo ka obra hindi bala one way gid nga ma-relieve ka is mapagwapa ka. So amo ni balaan namon nga amo ni mauyunan sang tanan. So nag-render kami it is an annual event kay gina-conduct na sang God team ang pagpamper sang empleyado sa women and LGBTQ employees. Mayara man ginpanagtag nga kapin 500 ka tickets para makabaton sa mga serbisyo. Door to door naton check ang offices naton diri sa City Hall pati ang sa outside City Hall mga 1,890 kabilog. So since 500 tickets lang more or less 26% sang kada office. That's why equally divided gini ang tickets naton. Though kung makaya pa man lang kag available pa man lang maski wala ticket i-cater naton. Suno kay Mary Ann Ramos, iniisa ka importante nga lihok. Suno man sa iya, pila sa mga nagahatag sang serbisyo ang mga trainees ng Technical Institute of Iloilo City o kung TIIC. I would like to thank Miss Mati Trenyas kay iya ni mga service providers. These are students from TIIC So sila nag-provide kag nag-pamper sa aton mga empleyado. Nangin madinalago ng ining lihok sa pagsaulog sang Women's Month bangon sa pagbinuligay sang tanan. Luyag na magpasalamat of course sa aton Honorable Mayor Jerry Trenyas ginalaw ya kita nga ipasugtay niya kita to have this kind of activity. Ang kababayenhan ang may importante nga papel sa aton mga panimalay kag sosyudad. Gani importante man nga sila ang hatagan sang balor kag pagtabod. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.